mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules yari kita sa ika-walo ng adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2022 mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta? Nakachibog na? Nakamatamat na sa pagpanyaga siguro ng iba naton nga mga kaaksyon. Ang iban sini wala pagidman pero nagamatamat na. Nagapreparar na sa ilang palanyagahon sa sining odto mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon ta? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay dalontang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon na reporters, mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalontaman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod? Okay lang kabay untang oks lang kita sining mga inoras. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aga pa kay nasang banwa, nagkinagual na ang mga pumuluyo dira sa area sang barangay 35 bangod sining isa naman ka persona asset kuno ni proti former asset manang ining gintiro ginini siya no. Kaina sang aga pagbugtaw pa lang samtang nagapangapi ini siya tiniro ini siya sang mga suspect riding in tandem suspect sa initial nga report mga kaaksyon aton hibaloon karon dugay-dugay ang investigasyon sang aton sining mga kapulisan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamusta mga kaaksyon ta dira sa isla sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa kapi sa Klanin Antique kag tubtob sa malabutan sa ato sining pagwaragwag sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon no Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay dalo ni aksyon na Eden Abuso.
sa nakasumite na sang susi balaho, yara pa lang kuno masubra 50%. Filing sang susi, tubtob na lamang las 5 sining hapon. Sa balita naman kay aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, Bacolod Councilor Al Victor Espino, ginaduso ang pagpasaka sang ranggo sang mga regular nga traffic enforcers. Sa BCPO naman nga balita, gabalita ni aksyon na Eric Magbanwa karon dugay-dugay personal o kung pagkaasit ang ginalantaw motibo sang personal o sang Police Station 1 sa paglutang kay nasa nga gaho sa isa ka persona sa Barangay 35 syudad sang Bacolod. Sa balita naman sa Nukpo, igabalita ni aksyon na John Diaz sa sunod sang Kabangkalan, mangungumagin lutang samtang nagapangani patay away sa duta nagapangunang motibo. Kaga sa Nukpo naman ginausisa sa giyapo ng alegasyon nga halin sa San Carlos ang minilyon nga droga nga na-recover sa Bacolod. Kadugay na sang sitwasyon do in 3 point ang San Carlos kag Calatrava mga kaaksyon, pero te ambot ko na nung ginahimo sa ngaton sining mga otoridad. Sa balita sa special assignment, siga balita ni Aksyon Art Tayhopon, LTO Bacolod nagdugang sang numero sa mga walk-in nga mga kliyente nga nagaproseso sang ila motor vehicle registration kada adlaw. Sa Nukpo naman nga balita or sa patrol nga balita, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod yara sa bottom 3 sa listahan sang PDEA Regional Office 6 kung drug cleared barangay sang paghahambalan. Sa balita naman sa out of town, balita ni Aksyon no Roger Gotib, duha sa 20 ka mga kandidato nga nagpapili na kaligad nga eleksyon sa syudad sang Cadiz, wala pa makasubmit sang ilas susi sa COMELEC. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito, 22 sa 27 ka mga kandidato nakasumiter na sang susi sa COMELEC sa Banwa sang Calatrava. Balita naman kay Aksyon na bidya pasible sa ikalimang distrito, suspect na naglabo sa isa ka tapasiro, hindi na pwedeng aresto bangod naglapas na sa period sang hot pursuit operations. Hepe may panugyan sa magtimbang pamilya. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, kalitan sa agrikultura sa paglupok sang bulkan Bulusan nagdangat na sa masubra 20 milyones. Kaya President-elect Marcos magatambong sa APEC Summit sa Nobyembre sa Thailand. Presyo sang petrolyo magasaka pa sa masunod nga simana. Hindi sayawa, no? Kaga krisis sa enerhiya ginakabalakan sa tuig 2023. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa ato sinigin pang headlines, mabatihan sa dinigid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page, tapos ang inyo sining mga mensahe kay Terahon Taina Dugay-Dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Naligid ng mga kaaksyon San Bayan ay matagta pila ka mga commercials. Pagbalik naton karon dugay-dugay ang aton sining mga reports na sa aton sining mga aksyon reporters pagkatapos lamang sini.
Magabalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, salamat gida. Pangbasahon tanan ni mga kaksono kay Jeremy Valenzuela Mate. May lang pamati, Jeremy Valenzuela Mate, no? Mama Janet, may lang pamati. Ni PSA Jasmine, Liberty Benite Nobaldo, Dolores Bautista, Imbong Jocampo, Madam Virginia San Antonio Alpenda, kay Den A. Aresco, kay Shelami Barcoma Tikel, Jigo Emelda, Toto Dar, salamat gid. Thank you gida. Okay, sa iban pa naton nga mga tagpalamati kay Liberty Benite Nobaldo, salamat gid. Dolores Bautista, Imbong Jocampo, salamat gid. Jigo Emelda, Toto Dar, Agere, no? Lorna Dilen siya may lang pamate kagatamyaw lang si Madam Verinia San Antonio Alpenda sa iya sininga sa kay Roslyn Bison sa may Calatrava, no? Birthday subong. Happy birthday Roslyn Bison, no? Roslyn Bison sa Calatrava. Happy birthday. Inday Blaza, salamat gid. Ayos, Jeremy Valenzuela Mate, salamat gid. Ga-monitor si Jeremy dira sa Barangay Abuanan, Bago City. JR Mainit Rihon, thank you so much gid. Ayos, sige, dali gid lang mga kaksona, standbyan ay matagta pila ka mga komersyal sa karon dugay-dugay. Balikan ta kamo mga kakson. Pagkatapos lamang sini. Komportable na? Madasig pa? Sakay na! Tawag lang sa Bacolod Hotline 092279. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nga kay tumakaming pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita dre sa ato sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:02 ang aton oras. Standby aksyon na Ida Naboso. Kuhaunta dugay-dugay ang balita gikan sa patrol. Inimay kang tanan sa pinaka-latest nga paraysayon sang pamilyaho asang napatay nga ginlutang didto kay nasa nga Pertino sa barangay 35 bala, no? Kag tining PDEA Regional Office 6 bottom 3 sa listahan ang Negros kag syudad sang Bacolod kun drug cleared barangay sang paghahambalan. Karon dugay-dugay mga kaaksyon diri kita nayho live extension coffee mix.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pagsiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay. Katuan taring balita ni aksyon na Eden Abuso sa patrol. Sa detalye sining balita, aksyon na Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Action na Rex yara sa bottom 3 sa listahan ng Philippine Drug Enforcement Agency ang Rion Site, syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental kung barangay drug cleared ang paghahambalan. Sino kay PDEA Region 6 spokesperson Shay Tanalion, masobra 50% naman kuno Action Rex ang drug cleared barangay sa Negros, samtang 21% naman sa syudad sang Bacolod. Sino kay Tanalion, mas ginabantayan ang isla sang Negros bangod base sa monitoring sa probinsya nagaagi ang dalagpuan nga supply sang illegal nga droga. Dugang panitan na leon, kalabanan nga operasyon sang PDEA nga pagdismantle sa mga drug dens ang mapatigayon sa probinsya sang Negros Occidental subong man sa syudad sang Bacolod. Pumatinaton si PDEA Region 6 spokesperson Shay Tanalion. Si Negros is ara sa bottom 3 naton, followed by City of Iloilo and then City of Bacolod. Si Bacolod City is at 21% drug cleared, mostly because ang atong concern is we're still waiting for the drug personalities who have enrolled themselves sa community-based rehabilitation program nga makomplete nila ang ilang rehabilitation. So, syempre, as part sang aton nga under the BDCP Manual of Operations kag ato nga DDB regulation, it is required nga dapat graduated and completed sang personality ang iyang rehab. Balita alin sa patrol ang Eden, anong pinaka-latest ning sitwasyon sang ginpatay ni? sa ginpatay sa kagina Action Rex. Oo, kay na sa nga di na naning bangkaya kag anong hambal sang pamilya ya sini? As to the bangkay Action Rex, wala ko ka pamangkotong sa diin kintala pero suno sa pamilya sa iya siniya bata nga aton nga na istorya, wala sila sang ideya kung sino ang may kahimuan sini sa iya nga amay. Kaya ang bali Action Rex, dugay naman ni actually ang iya ni nga amay, mekaniko. Kag wala siya nakapalayag kung ano pag itang iban nga trabaho. Kay kuno daw asset man isa sang CIDJ? Wala na Action Rex confirm sang iya nga bata. Kaya nga balang isang bata. Ti pro sinong upod ya dira sa ano na da nga sakop man barangay 35 sino na dang upod ya nga nag-star siya nga puluyan da? Ang 4 years old ya nga bata nga babae Action Rex sa ikaduha niya nga asawa. Sa ika? Isa ikaduha niya nga asawa. Okay. Kagati ang iya niya nga mga kabataan. Ti nga asawa ya sini din ya? Wala na Action Rex, separated naman sila. Pero ang ikaduha yang asawa di na ya? Wala man Action Rex, sila lang nila asang asang iya nga bata. Ginatulungan lang sila pagkaon, gina-check lang from time to time sang sining mga kabataan niya sa una yung asawa kay 59 years old. Do ato tiya sa Singkang Airport? Correct, oo. Ara na sila yung Singkang Airport kag napabalo. What time minang ginaupod-upod ya lang da sa barangay 35 ang bata ya lang din yang asawa ya siniyaman? Wala Action Rex, wala separated ko no. Separated ang ikadwa yang asawa? Oo. Yang upod ya lang ida ang 4 years old yung nga bata. Duwa lang yun sila ka pangabuhi da nga nagarenta lang man da sila sa barangay 35 kay wala man sila kaugalingon nga balay pero ever since sang nagdako man ni iya yung mga kabataan dira man niya sila sa barangay 35 galing kay ti wala kaugalingon nga balay
Kay may karenta-renta lang. Di ba lang tupadya sinikay na sang krimen? Daw may ano to, outpost, ano to, ganito? Oo, may outpost to Action Rex. Galing kay Tido, wala man to tawo, kag wala naman to ginagamit. Kay do makuha naman to gani. Ay, listaran gali. Oo. Sang damang, kag mga drug addict na lang. Lapan. Hindi kay gina-check ko lang kay ti aragid sa tupad actually ni itong ang kapihan ni kay sino ni kapihan ni man? Wala na balaan Action Rex. Kay ti kung aga, amo man na ng rumbuhan nila. Rumbuhan lang pero may tagiyag ni guro kay nga ginbutangan nila sang lamisa-lamisa mga bangko da may Pero, may tagiyag na daguro action din mo. pero kung makita mo Action Rex, isa lang yung kabilog, yung lamisa nga gamay, tapos do kanya-kanya lang butong sang pulangkuan. Mo na? Oo. Dito may arata atop-atop maning daw payong-payong blan eh. Do sa rest house mo blan, ng payong-payong blan kung nag-short ka, kuan ka, da ka mapungko-pungko bla daw sa mga beaches black so na din. Oo, amo na digi butang nila Action Rex kay wala man yan naatupan mo arin na tubang sang outpost. Kag amo na ning kilit ni nga do may kulukusina gamay, pero ti sirado naman to gani kagina bangod nga sa natabo man nga insidente kag do Ang balayas na ara lang sa atubang or sa sulod-sulod pa? sa sulod-sulod pa kuno Action Rex. Pero amo lang ito kuno subong lang ito kuno maadlaw gani nagwa kay ti na masakit ni siya. Kagapon lang it sa nag-umpisa sa iya treatment. Gali? Kaya Treatment sa ano niya nga balatian eh? May hapo siya Action Rex kay may tuberculosis. Okay. Kagapon lang gina sa kuno nag-umpisa sa pagkuhan niya sang bulong, inom niya sang bulong, amo na natabo. Ti grabe gid ang hibubunot siya sini nga makabataan kag wala gid sila sang ideya. So sinong mahimo suspetsado sa nagpatay sa ilang amay. Kung mo ga pagabuhi lang ni siya, upod sa bata yang 4 years old. Oo, kag ginatulungan lang sila Action Rex sa ilang mga kinahanglan, ilang mga pagkaon, ilang mga bulong, kay gali ka? tanan nga bata, dagko naman mo, di ginasagot na lang yun sa balabali sa mga kabataan niya, kay hindi naman gusto magtrabaho siya, bangod gani nga may ara siya sang masakit. Kay kun ti kun na muna nga ti may balatian siya, ano gidayhan ang pinakalikod sini kay kun basihan ta nga nangin asset siya sang CIDG daw dugay naman to. Kag ang pagkamekaniko, Action Rex, rigad pa man to kay kung ang pagkamekaniko, bala kay galing kay ano man ang unless kung mang tunto siya sa ginakuan gin pang chopi abla nga gin pang obraya pero do why man siguro anong pinakalapit sini nga investigation pagarunan ko lang niya sabi si PO kay ti personal nga motibo kung pagkaasit ang ginalantaw man isang police station 1 mo parte sa motibo lakson din. Correct Action Rex kay wala pa man sila gani isang ideya kagina kay hambal ya sang bata gani wala man siya kontra kay halubilo man siya sang maayo sa tawo. Wala pila ka na edad niya? 59 years old. 59? Yes, Action Rex. Sige. Mahibalo talang karon sa investigasyon sang kapulisan ta. Yes, Get Action Rex. Balita din sa patrol, ang ka-action niyo, Action Idinaboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Madamuning nga sugid ni nga daw may kabudlayan ng pulis naton. Isa ni ka-challenge man sa pulista, no? Pero kung mag-amuning nga sitwasyon, nga daw wala gid sang mihoy kag mihay, TY gid ni Action James, no? TY gid ning kaso, bisan ilabo mo sa bato. Ang pulista subong ka palanigaw sa area sang Police Station 1, si Police Major Ramel Sarona, ga palaniga, kay nga away sa makuha nga information parte sini mga kaakson asto sa identity sang suspect sinob lang upod sang suspect ning nagpangapigid man to ayan ti kung kapihan sinong upod nila atong duwa lang ka mga nakamotor kag suspect ne do hindi man mapatihan nga sitwasyon ini kag kung kilala sang biktima ining mga suspect ambot ko may nakakilala pagid, no? Nanugin ang pinakamotibo. Itugyan tanin sa mga kapulisan ta. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sa mga Kakson ta Life Extension Super Fiber. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Matapos ang balita ni Aksyon na Ida Naboso sa iduhantang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, Bacolod Councilor Al Victor Espino ginaduso ang pagpasaka sang ranggo sa mga regular nga traffic enforcers. Yaring kaundan sang report ni Aksyon na Dale Salazar. Aksyon Dale? Aksyon Dale? Yes, Action Rex. Hatagan sa prioridad ni re-elected Councilor Al Victor Espino ang isa ka-propose sa Ordinance Action Rex nga makabenepisyo diri ang mga regular nga traffic enforcers sang Bacolod Traffic Authority Office sa pag-umpisa sang 12 council diri sa Baygasan ng Panglungsod sa may siyudad sa Bacolod Action Rex. Kaya according kay Espino, more or less may aragid lang Action Rex ang 29 ka mga regular nga mga traffic enforcers ng ila sining nga ranggo is Traffic Enforcer 1 Action Rex nga may iba diri sila nagalabot na 10 ka tuig, 15 ka tuig o galing Traffic Enforcer 1 sa gihapon ng ila sining nga ranggo. Rason so meaning kung magtaas ang rangko nila o regular abis sila, traffic enforcers 2, 3, 4 daw mo na. Yes, Action Rex. Until mag-supervisors sila or traffic supervisors. Traffic enforcers supervisors daw may aran Action Dale Guro? Yes, may Action Rex kung magasang ranggo nga do professional bala ang buwa sa nga siling mga regular nga mga traffic enforcers. But silingon, according kay Councilor Espino, kung mag-Action Rex mas mataas ang ila sining sweldo na ginalook forward sila once nga maglawig ang ila sining pero depende na sa services nila siguro Action Dale, no? Yes, kay meron na Action Rex ang mga provision sa proposed ordinance na once ma-reach mo ang pulo katuig masakal mo ito may mga traffic enforcers yang amo lang na natapusan pero may abilidad sa traffic daw mo na bla? Paano na iyaman? Actually, Action Rex ang ginpalayag din ni Councilor Espino, magabi sila sa Kalawigon sa serbisyo diri sa may siyudad sa Bacolod. Pero ang so far, ang initial niya ang palayag nga ang qualified lang diri Action Rex, ang mga regular lang danay nga mga empleyado. Pero kung job order ang imo sining posisyon o kung JO, hindi ka maka-benefit sa sining benepisyo. Pero in kaso di man nga maduso, madayon, ang ini nga plano Action Rex base mera man sa mga dugang nga mga inputs o kung insights ang mga concerned nga mga individual o kung bitaw man mismo para at least makahatag man sang dugang nga mga information nga maka-benepisyo man sining ginatos sa mga JO Action Rex. So according dire kay Councilor Espino, ang traffic enforcers sa Bacolod diri sa may sa Bacolod Action Rex, more than 400 ang traffic enforcers. Amo ginit Action Rex ang naga-field nila ang yara sa mga dalanon, nagagiya sa 400? 400, pero 29 gid lamang Action Rex according sa data ni Councilor Espino ang regular. The rest, JO. Pila tong ganing regular? Status. Pila tong regular? 29 Action Rex, 29. 29 bilang regular? 300 plus ang 29. mga mga ano na gani na, mga GO? JO Action Rex, ngati 20 plato ganay, 29?
29 ang regular. Amo na siya ang data ni Councilor Espino. And then, Kaya ano na more yung than ginaobra sa 400. mga regular na iya? Action Rex, may mga traffic enforcer nga regular. Nga mo na natin nga position is traffic enforcer 1. Dapat mga supervisory na dapat sila? May mga edad-edad na naguro? Amo na nga Action Rex sa mga Councilor Espino nga tilawig na sa serbisyo pero doon wala. Di ba naga-improve or nagasaka ang ilang mga benefits nga mabaton like mga salary increase, magsaka ang ilang nga salary grade nga ginabaton na Action Rex. Gani? May like ang according kay Espino, natisiya sini nga proposed ordinance, once nga maka-reach ang isa ka traffic enforcer sa 15 ka tuig nga regular nga traffic enforcer, makabaton na Action Rex sa mga government pension once nga mag-retire na sila sa serbisyo, no? So, na siya ang pila ka mga benefits nga ginpakayag ni Espino nga dako ang bulig Action Rex sa ngati isa ini siya sining priority once nga mag-assume ang next council sang sangguniang panglungsod. Aring tingog ni re-elected Councilor Al Victor Espino. I am already contemplating on authoring an ordinance with regards to a step increase sa aton nga mga traffic enforcer because ang iban sila datag 15 anyos do 10 years na nga traffic enforcer 1. So ang akong himuon para may ligwa kita maubra ko ma-author ko ordinance nga kung sa diin may sakaan ang aton traffic enforcer 1 ito traffic enforcer 2. Obra ko bagen para mas regular kag professional yung aton bala nga bitaw ang traffic enforcer. May increase ang sweldo sa traffic enforcer. Councilor, ano pa ang possible benefits nila kung matigayon eh? Well, of course, ang ilang retirement benefits, ang ilang full benefits as long as they comply with the 15-year na kung makasulod sila sa 15 anyos nga length of service, they are already qualified for their government pension. Ang traffic enforcer 1 qualified na ni kitang iba nila kalawig na naday sa regular, but we need to increase that and make them a professional office bala. Siyempre kada if you notice kada maglayan administrasyon isla naman kabala isla naman. So ang problema ng sang traffic enforcer is because nga may learning curve na eh. Hindi mag-traffic enforcer ka, hindi lang na isa ka daw, isa ka semana, isa ka bulan. Kinanan na expose ka da, no ka pala magbasa sang traffic. So, mabudlay man isla-islan. Action Rex na matiyan ang palayag ni Councilor Al Victor Espino. Unattended pa Action Rex ang communication ni Attorney Lysander Bong Dilag kay ipa-confirm natin puntahan siya kung may mga new appointment ang Benitez administration sa mga matagas ng mga posisyon no diri sa may syudad sa Bacolod pero ginura pa natin ng reply pero unattended. Lapit na lang aksyon delo. Dapat kompleto na siguro mga listahan nila kag halos nag-meeting na sila. Kaya actually, may mga information, mga unverified information nga damo man nagaka-interest sa Action Rex sa mga posisyon no dira sa may City Hall. So amo na ang ginamantayan sang iban na Action Rex. Pero si Action Dale way na daya mabutang no? Do wala. Do paama. Waya. Joke lang na. Sino ay hanang sa bitaw head no mamuno? Si Perma ay han liwat or may bago? Base may mga comebacking Action Rex dati, may mga huring-huring base may mabalik no sa bitaw head Action Rex atong si naton. Police Colonel Tosalo isito si Butsibla din nato sa Subungman. Doon nag-retire niya sa Action Rex. Doon mo na siya ang nag-retire na sa BCPO? Nga information. No? Kaya actually, ang nagapuko karon nga bitaw head nga officer in charge, ang muna Action Rex si Francis Anthony Wen. Executive Assistant po siya. Undersecretary Sadto, si Wen? Siya, yes, Action Rex. Kaya true niya sa appointment ni Mayor Bing Lunaldia, siya na yung nagpangalagad bilang OIC sa karon na sang bitaw. Pero ang nagahatag sa mga advisory, siya muna si Sir Dennis Perma, Action Rex. Si Dennis Perma, amuning gatag sa mga lead or sang mga assignments sang grupo nila mo na nagahatag sa mga advisory, mga announcement, mga plano, kay gin-designate mo na siya bilang Public Information Officer sang bitaw Action Rex. Pero dapat until June 13, bitaw head Action Rex, kag Public Information Officer plus ang mga supervisory dapat amo nang komposisyon siguro sang mga
traffic authority naton. Pero until June 30 man si Sir Dennis Perma, Oh, June 30 man na sila tanan. Oo, kaya ang regularity yati hindi siya maapektuhan hanggang na sining nga trabaho. Pero kung gin-appoint ka gani isang alkalde nga magupod siya sining administration, most likely Kung ko-terminos kagang imo sining posisyon kung hindi pa sa imo ti madalasa ka gid ni sa posible pagpang kuha sang mga tawo bla, pero kung regular ka ng empleyado ti dira ka lang anay for the meantime kag kung may chance ti pwede ka man ka request for silo kag silohon ka man lang daw mo man lang na siguro sa mga regular nga mga employees. Yes, Action Lex. Ang balayan tayo ni Action Lex, once nga mag-assume ng Benitez administration, kung bala, naka-hire na sila sa kaugalingon nila nga mga job order para sa bitaw ng mga traffic enforcers. Posible may ara ginaguro Action Dale. O kung i-retain nila, no? Say kung mag-hire sila, base Action Lex sa kulang pa or ano din ang sitwasyon. So, muna siya ang balantayan. Kaya budlay man Action Lex kung wala traffic enforcer, mga darat kung sa may syudada. Magaguot naman ang traffic diri sa may syudad sang Bacolod. Mga update, kabalikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon na Dale, ulay hununtanay balita ni Aksyon Art Tayhopon sa Special Assignments. Ini may kang tanan sa LTO Bacolod, nagdugang sang numero sa mga walk-in nga mga kliyente nga nagaproseso sang ila motor vehicle registration kada adlaw. Pero ang registration kuno do pabalikon ka pa within 3 months, unlike ya sa iban nga mga registration like sa Ayala, sa mga outside sang Bacolod nga makuha mo gilayon, pero diri sa central office kuno do pabalikon ka pa ho. Yara ang countdown sa report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Mga good news, Action Lex, number 1, extended ang registration sa vehicle heading plate number 6 no, until July 30. 6 kag 7. Ha? 6 kag 7, June kag July. Oo, bali ang 6 nga numero di hasta sa July pa kamo. No, ang July posible maidog pagid na hasta pagid sa August. Tubtob lang ni malakalang puwas kita sa sitwasyon nga hindi magklamo bla. Correct. Ang bintahan di galing sa gatito at reaction like sa nag-process mo dira sa may Bridco Port kag sa main district office sa ila mismo tratapan ni Mr. Ruben Tampos may ara gidra sang nag-akomodar no kag ang isa ka mayo paling balita kay subong gidugang na nila from 60 lang to nagigad nga walk-in kaya ang mas kina-priority siguro so next pagka-afternoon atong nagpa-online appointment subong nagarapot na sila tub 150 no ba ang pinaka-maximum nga marabutan sa ila sining nga magkomutar nga nagapadulong dira karadlaw sa ila sining talatapan na ang problema na mo lang nga medyo kung kaysa nagka-delay kay ining bagong system sa mga dito sa nasyonal ni ang nagpatuman nga sa din hindi ginayon matapos-tapos within a day ang pag-encode no kay tidra sa main office action next tamo na nagasinulod nga iban pa na transaksyon o kung gina-facilitate ang tatapan ni Sir Ruben Campos. Pero as of now, sila niya si Sarah Gyapon na pawag sa pandemic yung pagkamayan nila na samtang way pa makakasang alert level status na nagabalik na sa new normal kaya padayon gyapon nga nagasunod sa protocol dito sa national nga kinahanglan limited gyapon apisan nga nagdugang sila sa numero ang akomodahon para man ma-avoid ang ginatawag nato nga pag-ginutok. Ito sa mga substation yan okay malang? Adi, tayo lang ang sunrek sa ating nagkakadto mo na ganun ang balya. Mas namin kung dito ka mo iban magpadulong sa drama sa Bridco. Oo, Bridco sa Ayala. Dasig man lang gani? Ang sa Ayala, actually kuha lang siya driver's license sa sunrex.
driver's license. Pero kung driver's license ka, magpa-renew ka kung sa main ka, 3 ka bulan o kung 4 ka bulan pa makuha mong plastic mo na bla? Correct na. Pero kung sa mga license area ka lang, pwede makuha na yun. Depende sa sitwasyon. Correct. Amo lang sa galing katiya naman ni Ma'am Guara dahil sa may kwan mo sa driver's license. Ang Ayala, yan na ni Ma'am Guara. Ay, lain na daw subog na nagapungkok sa Rex. Sa Yara, nagapangalagad sa may pero may mga dugang ka ba yung mga personnel nga muna sa Ayala subong. So kung para medyo madasig kaya kag komportable kay katama, kaya di ka balok naman hindi condition na sa guwasang LTO sa common driver license processing bla. Mapungko kada may electric fan man po ginot kide kag nagaginotok so mas maayo kung driver's license ang imo concern nga renewal or application dira sa may Ayala Mall. Now siniguro ni Sir Robin Campos sa mga walk-in mas nami kung temprano pakamo early in the morning kahit yung numero amo nang basihan sa pagkumutar sa inyo sa morning ng mga slots no kay Ang lisensya may extension man eh. ang lisensya dala sa extension naging papanaog na nabaton ni Sir Robin Campos today. Bali na Dala sa extension? Amo man Axomex kung ang imo driver's license ma-expire sa June until July 30 pwede ka paka-process. Okay. Kaya kuwan mo ang tao budayan giman bagod sa gihapon sa sining sitwasyon. At least klaro ni kag ang information alin sa aton nga ang mga lisensya, ang registration sang vehicle ninyo pwede ma-extend 1 month. Correct. No, kung may lisensya ka subong ma-expire sa June, may LTO, gani nga magpa-install, hindi na magpalagyo. Extended na inyo, pwede pala by July. Correct. Kaya basi sobrang na palagyo, kung ba mga expiring mo lisensya, basi sa kanal ka pa magdiretso. Ang palayago ni Sir Robin Campos, ang tagpamuno sa LTO sa Bacolod. Subnaw, naka-receive ng isang memorandum from the central office nga ang motor vehicle ending plate number 6 extended until July 30 kay iban way kahingagaw pagpa-register sining kuan in June. Wala na siya penalty no. Even nga mag-register sila sa month of July as per instruction no. Even ang mga driver's licenses gani na extended man for another month. Naligad may mga kuan kami, may mga online kami appointment kag sa walk-in subong nag-extend kami more than 100 na subong no ginamatamat lang namon adjust para at least ma-accommodate lang namon kabudlay man nga hindi ta pakapakot sang sang sitwasyon subong wala pa gid ma totally lit ang aton ni kuan no alert level bala sa COVID, in-adjust na naman nga at least ma-accommodate lang naman within a day. Sa subong ti mga 100, 150 na adjust lang naman. No? Depende sa sa documentation ba lang submit nila. Para sa next ay parayag ni Sir Robin Campos ang taga-pamuno sa District Office of Bacolod sa Land Transportation Office. Aksyon at tayo upang wala sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon R. Tayhopon balita gikan sa Bacolod or sa special assignments mga kaksyon. Sige, mas dako ang mabulig sa pagpalawig sang kabuhi ko naga-tumar. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection teams sa Tapos ang balita ni Aksyon Art Tayhupon, kantuan tang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nokpo, no? Ini may kangtanan sa syudad sang Kabangkalan, mangungumagin teroho, samtang nagapangani patay. Away sa duta, nagapangunang motibo sang kaso. Kag sa Nokpo naman nga balita, ginausisa ang aligasyon nga halin sa San Carlos City, ang minilyon nga droga nga na-recover sa Bacolod from Cebu to San Carlos, mga kaksyon, tapos drive ini padulong diri sa syudad sang Bacolod. Amo na mga kaksyon ang base nga na monitor sang aton sini nga mga kapulisan. Tinanong ginahimo sang mga kapulisan niya sa syudad sa San Carlos, sa Calatrava, sa Escalante, daw may ara dira nga mga huring-huring dira nagagi ang droga. Yaring kaudan sa report ni Aksyon na John Diaz sa Nokpo. Aksyon John. Action Rex, patay ining isa ka mangunguma matapos nagindotang sang isa man ka persona dra mismo sa area sang purok ka maghirupay barangay Tapi sa may syudad ini isang Kabangkalan. Ining barangay Tapi medyo layo-layo na ni Action Rex sa may proper, mga most likely estimate ni mga 35 kilometers pa mo ang takladon mo ni kay medyo layo-layo na gid ni, no, dra sa area mismo sang Kabangkalan City PNP. Ani nga biktima ang gingkilala kay Bernardo Samis, 56 anyos, residente sang barangay Tapi man. Samtang ining suspetsado naman ginkilala kay Roland Sibugan, 42 anyos, residente naman ni Action Rex sang Purok Pagidait, barangay Tampalon sa may syudad sang Kabangkalan. Ano tabo sunod diri suno sa aton interview kay Police Lieutenant Dennis Meglarejo, ang Deputy Chief of Police ng Kabangkalan City PNP, nga ining biktima nga si Samis Action Rex nagapangani ni siya sa talamnan nga ginapanagyan ni certain Alex Sugaton. Tapos gulpi na lang naghulot o nag-abot ining suspetsado
nga ginkilala kay Sibugan. Why naman kuno konfrontasyon nga natabo, why naman sila nag-istoryahanay, why na nilalisay action Rex. Gulpi na lang ni kuno nga ginatiro sining ni Sibugan ining nga biktima gamit sang wala pa subong matumod nga kalibre sang armas lutang. Ang igo sining ni Samis wala nga bahin sang iya nga dughan, mayari pa kini siya dil nga sulang dampi no sa itsura action Rex. Gindala pa ni actually sa may Kabangkalan City Hospital kaya kaya gindeklarar na nga dead on arrival ni Dr. Ernesto Reyes Oriel ang isang attending physician dra sa may ospital. Ang natabo sa mas malalo pa nga investigasyon gipatigayon sa PNP ginapayag reaction Rex ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo nga sang nagpangluthang ining nga suspetsado nga si Sibugan. Nakita pa ni kuno nga dumamahan na kani magpalapit ining bata sa nga biktima nga si Joven Sames. Pagkita nga nagapalapit, gintiro yung pagkidi ko ng action Rex ining si Joven Sames. Wala kay tinakadalagan, bakit kapalagyo, no? Ining si Sames, wala ni siya maiguan sang bala. Matapos ang insidente, nagpalagyo ining suspetsado, and then kaina sang aga, nagpadulong ni siya sa may Kabangkalan City PNP. Ang rason kung nga napadulong si Sibugan ang suspect sa Kabangkalan City PNP kay ang iya aligasyon nakita niya connection Rex nga gina-post bala online ang iya itsura nga ginatudlo siya ang suspect sa krimen. Tinambal diri sang kapulisan pagkita nila sa suspect nga si Roland Sibugan nga nagpablatter sa Kabangkalan City PNP gindakop ini nila. Tidig to ka depensa siya nga madaway siya kung siyang ihibalo o kung sa kailabtanan sining krimen. Ang lain, wala sa nakabalo nga na istorya nga daan sang PNP ining bata kag ang pila ka mga saksi sa lugar kag personal gid nga gina-identify nga siya ang suspect nga nagtiro patay sining kay Bernard Sames action Rex. Sunod ri sa kapulisan ang nagapanguna diri nga motibo ining away bla nila sa duta ining klowa ni action Rex. Ang mga ginatag no, sa mga individual o kunabi sa mga residente dara sa may barangay Tampalon nga most more or less mga 3 hectares ni kuno nga duta nga ilang nga ginaagawan. According diri ginbakal ining duta kay certain Mariano Escarten pero ini man mismo nga duta action Rex nakapangalan niya kay Bernardo Sames. So tiambal diri ni Police Lieutenant Parejo dugay na niya kay ining nga biktima taga Tampalon gid man sila sa una naga-star galing kinagsugod balang kinagamo dira nagka-desisyon ining nga pamilya nila nga magsaylo sa tapi para bala magpalayo-layo man sa kinagamo galing kay siguro bala sa kainit no sa dumot duro nga natabo kaga dugay na nga wala pa nasolbar nga away sa duta na ginkadtuan gid sang suspect ining biktima dira sa iya nga lugar sa may barangay Tapi, Kabangkalan City. Yari si Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police sa Kabangkalan City PNP sa itong interview. Pag-imbisiga na ito sa bali nagpapahing sa tunangnan mga itong nga biktima sa ginapanagihan ni Sir Tinalig Sigaton. Residente sa ang sityo Kanjakap. So, balian ni Enigin tiro sa aton nga suspect. Pag naigoy ni sa iyang chest. Sa center, sa right chest kag sa iyang cheek, sa right cheek niya then sa upper arm niya. Okay. Anong pinakamotibo, sir? Nga ginalantaw niyo? So sa aton na sa mga himata sa aton nga biktima, land conflict ining ilang agin tunaan nga motibo. Okay. Dugay na sir, nga problema nila da? Dugay na ini sir nga problema ining land conflict. So alin pa ini sa nag-change residence na ni ang aton nga mga biktima from Tampalon to Barangay Tapit but mumanigap po na ang ginaano nila ginawayan ining duta nga ginaano sa klowa. Actually, sa batian, si Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang DCOP sa Kabangkalan City PNP. Inaklaro ko lang, ang klowa beneficiary, amo niyang amay sang biktima, no? Ang amay ni Bernardo Sames Action Rex. Tisubong, yara dala sa custodial facility sang Kabangkalan City PNP ining suspetsado kag sunod diri sa kapulisan pasakaan sang kaso subong man nga adlaw.
Sa ibang pa nga balita, at lang may angot sining nga mga alegasyon sa pinaka mga hepe sang kapulisan dahil pinanilag ka mga intelligence report yung ginpayag nga kuno ining nga mga illegal nga droga nga na-recover diri sa may syudad sa Bacolod ang nagika no ko nabi dito nagalabay sa may syudad sa San Carlos. Tisunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang spokesperson sang NOCPO nga ginausisa na nila, gina-verify ni nilang mga alegasyon kay impormasyon kiti ang iya diri depensa do wala pagid man sa nagakaigo abi nga dokumento kon ebidensya nga nakapamatuod nga didto ginagalin ini sa may San Carlos ini mga illegal nga droga. Ang isa pa deklarasyon ni ginpatag ni Donasco nga ining San Carlos isa ini ka mga mayor nga mga lugar kung saan may dako ka pantalan nga amo ning alagyan sa mga biyahero nga gikan sa may probinsya kag syudad sang Cebu and pidakdamo ang mga konsiderasyon nga ila diri gilantaw nga kun mahimo bala dagit man nagalabay ini mga illegal nga droga nga ginadala diri sa may Bacolod. At isubong aminado diri si Donasco nga dako karon nga pagpanghangkat sa mga kapulisan nga mapabakod pagid ang ilang koordinasyon sa ibang mga ahensya sang gobyerno ilabi na nga mahimo dapat makontrol ining pagsulod sa illegal nga droga diri sa may probinsya sang Negros Occidental. Nagpakigangot na sila no ang NOCPO Higher Command sa Chief of Police sang San Carlos City PNP agod ma-verify ining report kag mas may baluan ang madalawom nga istorya sa likod sining nga wala untat nga pagdamo sang supply sang illegal nga droga. Kaya si Police Lieutenant Abigail Donasco sa itong interview. Yes, Mama, that is very much possible, no? As I mentioned earlier, may from Cebu, Tabuelan, no? Or Toledo to San Carlos na can be possibly transported, no? Sa aton diri sa San Carlos. But pretty sure, ma'am, that the Chief of Police sa San Carlos, si Lieutenant Colonel Mesahon is feeding information man diri sa aton sa province nag-coordinate man sila sa Coast Guard kag sa aton MG or ang aton maritime group. Just have to confirm it first, ma'am, no? But as of this moment, wala man sila pangalan sa Actually, natin si Police Lieutenant Abigail Donasco suno sa iya. As of this time, wala pa man sa mga pangalan sa mga big fish o kung mga dalagko, wala nga mga individual kung personalities nga nag-involve sa illegal nga droga nga nahatag subong ang aton nga mga kapulisan. Bantayan na po na ang update may angot sini samtang sige gyapon ini mga anti-illegal drug operation diri sa probinsya sa Negros Occidental. Balik na gikan sa NOCPO ang kaaksyon yung Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid aksyon na John Diaz, aksyon na Eden Abuso sa Kapitolyo, aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO Plus ang ato sining nga mga out of town. Karon dugay-dugay lang ang inyo sining nga mga balita, no? Car aircon cleaning system amo ning ginapangita. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwag nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod ang continuous range ang nag-isagid ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Malakay Finance Corporation. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sa Ayos, sige manamyaw taanay sa kay Isidro Carmona Jr. Slinya tani butangan sang kanindog ang mga pantalan. Gani. Ang kwambla ng kinain dog. Kanain man yang. Kinain dog. Ang mga pantalan, no? Ambot kung pila kabilog kinain sang mga ang Coast Guard ambot kung mayara na, no? Isidro Carmona Jr., salamat gid sir. Leia Younger Esquivel, salamat gid. Jocelyn, thank you gid. Rufino Era Gabinio, no? Dara sa barangay Handuman na. Thank you gid Sir Rufino Era Gabinio, no? And Alin Lowe Himotea from Kaliling, Kawayan, ga-monitor sa programa mo. Thank you gid. Tamyaw lang sa Lacarluta City si Nanay Lida Gidlayan Himotea nga always gid pamati. Ayos, thank you gid Alena. Barket Tribe, salamat gid, no? Kag kay Kimpoyo Lo kag retired police Jerry Sinoro, no?
Thank you, Gid Barki Tribe. And sakay Eden Isko Zora de Vidagracia, no? Gatamyaw lang ko no. To all is Vitoda, especially to Glenn, halong sa pag-drive always from Eden and 4 children. Kay Glenden, Glenn Jr., kay Jillian, and Glenny Den, no? Glenny Den o Barangay Tapi, Kabangkalan. Ronnie Robles, salamat gid, no? Action Rex, chimpo na namon sang una, kaming original traffic enforcers, 30 lang kami kabilog. Ay, gali ka. Ronnie Robles, salamat gid. Ana Sinoro, salamat gid. Ding Alojamento, Marilo Travilla Catinoy, no? Loknor, Loknicor, no? Tamialang Patanaw family kag Cuevas family dira sa RSB La Carlota. Christine Minies Villalobos, salamat gid. Donald Kabasag kag Leia Kabasag, salamat gid. Ray Flores Marioga, salamat gid, no? And Belly Diaz, may lang pagpamati sa Gracia Resort sa Manapla. Kamustang aton dra mga customer? Sa kay Belly Diaz, no, sa Gracia Resort sa Manapla. Thank you gid Madam Belly. Sir Belly, no? Abi ko kung babae, si Belly Diaz lalaki gali. Jeffrey Arcoyo, salamat gid Jeffrey Arcoyo, no? Ga monitor. Thank you gid Jeff. Okay. Dali lang ha, basta may ibang padiblaw. Si Barkit Tribe dong damo sang imo nga mensahe Barkit Tribe, no? Do imo lang tanan dire. Tag-isa lang. Novi Magapan, salamat gid nan kay Barkid Tribe na mo damo man isang imo yang mensahe nga puros heart na lang ni man. Kay Mont Villarosa, salamat gid. Sir, great ko lang pamilya Villarosa and Rosario Sor, Barangay Granada from Demon. Salamat gid Monda. Parang kinalon sa guys, salamat gid. Isidro Carmona, thank you gid. Sige. Karon naman ang iba na mahinang kalaban. Sige, dali gid lang. Standby. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong
nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tiol nga kinahanglan nga mag-evacuate. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa ato sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippines Standard Time launa 8 ang aton oras. Kadtuan taning balita ni Aksyon na Eden Abuso sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa nakasumiti na sang sosyo. Yara pa lang sa masubra 50% mga kaksyon. Kag filing sang sosi tubtob na lang 5 karon sa hapon mga kaaksyon. Last day of filing sang susi mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Eden Abuso sa Kapitolyo. Aksyon na din. Action Dark, yara pa lang sa 50% tubtob subong nga aga ha. Ang nakasumeter sa ila Statement of Election Contribution and Expenditure sa Commission on Elections Provincial Office. Sino kay outgoing Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar, hasta na lang alas 5 sining hapon, mahimo maka-file sa ang nagpapili sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon, nagdaog man o kung wala. Dugang pa, mahimo mga tubang sang kaso administratibo ang hindi mag-file sa SOSE kag kung mag-usisa man ang Campaign Finance Office. Ngayon pahanumdom ni Salazar nga tugtog na lang subong adlaw Action Rexa. Anong violation sang kung hindi ka mag-file sang SOSE ni man? Mahimo sila Action Rex mga tubang sang kaso administratibo bukod failure to file sang SOSE. Muna. Tido kadamo na eleksyon kag damo na sang naka-file na kaligad nga mga eleksyon nga nagliligad pag-inaksyon din. Wala man ka-file to? Ate, depende na sa lakat man asta sa National Office Action Rex sang COMELEC. Di sila mga ayo barato de? Ha? Di sila mga ayo barato. Hindi na. May na. Kasi mga ayos na barato sa mga kandidato lang gina-file pa nila. Tapos ang hindi mag-file to, daway man lang Pero may ara sila kuno Action Rex sumutong hambal niya o si Saon manisang Campaign Finance Office. Pag ni siya natukod kuno nga opisina para tutukan ang investigasyon kag usisaon gid sang maayo kay may mga hindi ko naman digar bala nga may mga politiko nga naghahambal nga ay wala kuya gasto ya abo niya mo to. Hindi ginae ko na pwede mahimo action kasi nahibaluan base sa layi kada politiko nga may political party ang allowable nga gasto lang nag-reaction rest kada botante 3 pesos lang. Samtang 5 pesos naman para sa mga independent candidate. Pamatinaton si Attorney Roberto Salazar. Last day na subong. No. We have about 50% more than 50% submission. And we'll be open until 5 p.m. on. Well, kung di ka submit sa imong SOSE, kung di nga may failure to file SOSE. No. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Abuso. Una sa balita ug action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you! Salamat kinaksyon na Ida Naboso sa Kapitolyo nga balita mga kakson kay Charlie Ibalubor Toles ga monitor sila subong. Charlie, salamat gida. Thank you gid Charlie And sa kay Alexander Pila no ga monitor man dira sa Home Along Dariles. Ay pwede Son 6 Barangay Handumanan no kag Janilo Sansino. Salamat gid. Jolie Militado Patrimonio, salamat gid. Kadtuan tanang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update kita personal o kon pagkaasit ang ginalantaw nga motibo sang Police Station 1 angot sa paglutang kay nasa nga gabla sa isa ka persona sa Barangay 35 diri sa syudad sang Bacolod. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Aksyon Eric sa ingagaw lang, no? Ingagaw sang? Ingagaw ang wala pagkakawa. Ayo di purma. Nakuha na tanan nakuha na tanan. Oo, ayos okay. na. Very good, no? Ang kay Alvin siguro ti pabosan niya ni Guru. Si Alvin lang Guru wala kakway. Naway pa siguro kakuha si Aksyon Alvin, no? Oo. Kasi karoon pa na dugay-dugay, Ti no? may harap pa tada? May harap pa ni Guru. Ayo di purma. May harap pa. May harap pa? May A pa may E. May E. Iman? Evergreen. Hindi may harap na. May harap na siya ngay kwan. May harap na niya luwas sa Evergreen. Ina. Uy. Ati, alahon ta. Alahon ta niya. Okay, mayugid, no? Mayugid ang? Ang tupa. Ayo di purma. Sir Jonathan Blagapal. Thank you gid sir. Thank you gid Sino okay? Sir Jonathan. Jonathan Lubaton? Oh, Jonathan Lubaton no? Ayo di purma. Basta sir. Thank you gid Thank you sir. Thank you. Sana marami pang katulad mo, no? Ara pa. Ayo di purma. Daso naman ko na. Salamat kay Sir Jonathan Granada. No, sir, salamat kid, ha? And mabuhay ka. Ba. Diba? Happy mo man ang Aksyon Radio family ba? Gani, no? Happy ito ito si Sir Jonathan Granada, ya? Oo. Pamasya di prote Gani man? Bonggisios, no? Bonggisios. Ayo di purma. Bonggisios, no? Kakantanan kayo home kit. Way gid sa masinulubon Why good? Puros kayo home tanan. Yan salamat ni Sir Jonathan Granada, no? Gani? Ang life extension Axorex, no? Way gid ta. Mabuhay ka, sir, no? Ayo di purma. Maintain lang kag sustain lang, no? Ba, maintain kag sustain na? Doon kumayo ba? Ako nang tinatata mo. Si Pablito Benedicto, gatamyaw lang. Bigot na, Pablito Benedicto sa Sipalay. Gani? Mga taga-Phil Power da. Ayong hapon dira, no? Gusto na to? Ang ano? Si Kapchad. Ati, ang buta daw, way man lang kapabatsyag ding. Waigid, no? Waigid. Daw nagbakasyon, guro sila. Kasi nagpamabilog sila, no? Ayo di purma. Waigid ka pabatsyag si Kapchad kag si Kagawad Jofred, Doon tapos sila man. Tapos lang eleksyon, doon naglinong sila. Linong sila, no? At dapat ka ba maglinong ka, no? Kay? Ayo di purma. Ayo. Napapapugal ka dapat magpakalinong ka Oo Mga isa ka bulan, guro nga pakalinong, okay na na. Oo, guro, mabalik na sa guro sa July na. Laban July na guro, no? Tapos ang wala to, sumahon. Sumahon talaga. Sumahon talaga kay tingboto sa July. July. Sige na, kay Chingpo mo na lang. Ganin, ano ning pinakalites na latest nito daw, Blanco, ang identity sa mga suspect. Kay actually, sa kay Police Major Ramel Saruna, medyo pangayaw ni Action Rex mong ang nagtira ka naglutang kay nasangaga kay Jose Alan Brasa, bla. Kay mismo mga residente, hindi ka kilala to sa mga tao to.
nga naghimo sa krimen sa pagpatay kapag lutang kay Jose Alan Brasa. And antes pa namang lyrics nga tiruhon ni si Brasa kay nasang aga sa kapihan da nga draman gali nagapangapi ang mga suspek. Ang isa sa mga suspek gali nagtanaw pa ni sang cellphone niya mong kaya siguro, gibla ko namo gina sa picture bla ang ilang at turumbahon. Muli si Jose Alan Brasa. Isang na-identify nila nga mo gid man ni sa picture nga sa cellphone nila. Kaya mo to ay gintiro makaduwa ka beses sa ulo gid mo. Ang igo ni Brasa ni ang gingamit actually 45 caliber pistol mo base sa na-recover nga basiho kay nasa crime scene. Spesially ni Police Major Ramel Sarona, ang natanaw nila dire, personal grudge, base may kontra ni ang napatay or ang pagka-asset niya sa isa ka law enforcement unit dire sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Yari si Police Major Ramel Sarona sa pinaka-latest nga palayag sining kaso nga shooting incident kay nasang agad na sa barangay 36. Dito at ang investigasyon sa kagyan niya, alas 1:50 sa aga, kang magpangapi niya ang biktima, may ara na galit sa katauman niya magpangapi man, hindi kang nakasungko ng bintiro lang siya, pagtapos tiro galakat lang sa exit sila diba? Pag-exit na sir, galakat lang? Galakat lang, tapos may hinto man niya sa unahan, sakay na motor o kasalakyan, itong time pa na motor, ano gitang ilagit abay vehicle. But siningon sir, ang nagtiro gali siya, ara na daan sa kapihan gali? Yes, ara na daan. Kung mo sir, kabalo ang suspect kadra sa permi ka pangapi? Yes, kabalo ang suspect na dira sa permi ka pangapi, pero ang itsura, hindi kilala ka sa mga suspect. Ang mo nga kung prosong biktima, lantaw pang cellphone sa mga suspect, ang siguro nga amo na ilakagit, ano sa siguro na ilakagit. Ano sir mga suspect? Siya nakabunit, naka-helmet na no? Wala, nakabulkat lang, kahit wala mang biktima, tapos naka-sweatshirt. Hindi kilala sa mga taga-dara sir? Hindi kilala, pangayaw daw. Anong motibo nga ginalantaw niya sir? Ginalantaw naman, kasi ang personal niya, bakit lang may nakaaway niya siya dito incident, kaya ang informasyon nga nabato naman niya allegedly, asset ka niya sa isa kalong enforcement agency, wherein content at kaninamon, pinituot niya. So posible ba si amon ang isa sa mga motibo? Oo, bakit? Kaya amon naman ang nakuha ng mga informasyon sa area. Asya si Police Major Ramel Sarona ang hepe sa Police Station number 1. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbalo nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, si Alex Montesa monitor kag si paring Roel Serroma nagpabatsyag na siya. Paring Roel kag Alex Montesa, kay April Joy B. Gaston, salamat gid kag Evelyn Sinaon, no? Monitor man sining nga mga inoras. Sige, dire kita nay ho para sigurado ang ining life extension na ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon. Ay kita, no? Iporti, no? Standby action na Roger Gotib. Ini may kang tanan sa sining duha sa 20 ka mga kandidato ho nga nagpapili nakaligad nga eleksyon, no?
sa syudad sang Cadiz, wala pa kuno maka-submit sang susi sa Commission on Election. Why pas la ka-submit man? Anong nangyari sa inyo? Ang iban sini kalipat na, ang iban sini okay lang kung magdaog, pero kung kakala naperde ka gani, ati lipatan mo gidi. Ibaloon tabing report ni Action Roger Gotib sa sining balita gikan sa syudad sang Cadiz. Sa detalye sining balita, Action Roger. Action Rex, duha na lang sa 23 ka mga kandidato nga nagpapili sa nagkalalan nga posisyon sa nagligan nga May 9 election. Diri sa Cadiz ang wala makasubmit sa ila sining statement of contribution and expenditure o konsusi sa bahin sa Comelec office sa siyudad sa Cadiz. Suno sa pahayag ni Attorney Jonah Cabanilla, ang amon diri nga Comelec officer, karon nga daw amo nagid ang deadline sa ating pag-submit ng susi sa mga nagpapili sa nagligan nga eleksyon. Yesterday sila filing for sausage. Aha. So far ma'am, sa siyudad sa Cadiz daw ang tanan ara naman ma'am? May mga hindi pa po nakakapag-serve ng mga candidates. Pero anyway, may last day pa man. Pero wala na sa extension, attorney? As of now, walang instruction pa kami na nare-receive na extension. Aha. So, ano mangyari dyan, ma'am? Kung hindi makasubmit ng susi yung isang kandidato, nanalo man o hindi nanalo, mangyari dyan, ma'am, disqualified siya sa masunay eleksyon kung tatakbo siya? Hindi naman, but it will be considered as an election offense. I see. Okay. Sige. With this, ma'am, mayroon pong panawagan sa mga kandidato na hindi pa nakafile? Yes, so sa mga candidates po na hindi pa nakakapag-file ng kanilang SOSE or nakakapag-submit ng kanilang SOSE, it is the last day as per the resolution from the COMELEC. So please submit and file your SOSE. So karon pa man, Action Rex, hasta alas 5 ang COMELEC na magabaton, kag ang duha na lang nagkalalutos nga mo sanday Dina Diquinto, kag man Rodrigo Bisuyo, ang wala pa makasubmit sa ila sining susi sa bahin sang COMELEC. Diri sa 23 ka mga kandidato ginalakipal sa duha ka mga mayor, isa ka vice mayor, kag 17 ka mga sanggunian panlungsod member. Report gikan sa siyudad sa Cadiz para sa Aksyon Balita Balat Bulig. Ini sa Aksyon Roger Gutib report. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotib, balita gikan sa syudad sang Cadiz sa iluan tanay sa Aksyon Nelson Patinio sa Banwa sang Calatrava 22 sa 27 man ka mga kandidato nga nakasumiter sang susi COMELEC sa Calatrava. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Sa detalye sa ning balita, Aksyon Nelson. Action Rex sa 22 sa 20 city ka mga kandidato sa lokal nga posisyon sa Banwa sang Calatrava nakasumiter na sang ila statement of contribution and expenditure sa Commission on Election sa nasambit nga Banwa. Ginapahayag na election officer Larry Velosa sang komisyon nga ilan na sa karon ginaprepara ang mga dokumento para nga igasumiter naman sa Provincial COMELEC Office sa buwas nga adlaw. Dugang pa Action Rex ni Velos na 5 pa ka mga kandidato ang ila ginahulat agod makasumiter sang ila susi karon nga adlaw nga kung sa diin magatapos naman ang pagsumiter sang susi. Sa tinion nga mapaslawan Action Rex ang mga kandidato sa pagsumiter sang ila sini nga susi, ini sila ang pagamultahan base naman sa layisang COMELEC. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patinio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Nelson Patinio. By the way, salamat gid Aksyon Nelson ha. Kantuan ta na yung balita ni Aksyon na VJ Apasible sa
ikalimang distrito, suspect ka naglabo sa isa ka tapasiro, hindi na pwedeng maaresto bangod nagtakop na o natapos ng period sang hot pursuit operation. Hepe, may panugyan sa magtimbang pamilya. Dari ang counter sa report ni Action VJ Apasible. Action VJ. Action Rex, hindi na pwede madakop o kung maaresto sa Binalbagan Municipal Police Station ang suspect na naglabo sa isa ka tapasero tilikdan nga mga inadlaw diri iya sa banwa sang Binalbagan bangod nagtakop na ang period sang hot pursuit operation batok sa suspect. Ginkilala Action Rex ang biktima sa kay Leoncio Morato, 53 anyos, kasado kag residente sa Hacienda Kalapnikan, Barangay Rumirang, banwa naman iya sang Isabela. Ginpahayag naman ni Police Captain Elendry Busquilio, hepe sang Binalbagan PNP, nga hulato na lang nga ma-elevate sa korte ang kaso nga gin-file batok iya sa suspect kag kun maabtan sang sabpina kag kun mapaslawan nga makahatag sang sabat ang suspect, magahulat na lang sa pagpapanaog sang korte sang warrant of arrest kag sulo sa hepe Action Rex. Tion nga mapagwa ang mandamento di aresto, pwede na nila maarestar ang suspect. Pasalig naman ni Police Captain Busquilio, mga ka-aksyon, handa ang kapulisan nga magbulig sa pamilya kung anuman nga mangintikang sini batok sa suspetsado. Action Rex, pamatian ta ang bahin sa aton interview kay Police Captain Elandy Rebosquilio. With regard sa aton suspect sa pagpanglabo, sa ginambal ng nadakpan, nag-lapse ng aton ginatawag nga time sa purso sa ginatawag hot pursuit operation. So bisan makita anta na sa mundiin man da, inakasubo ko sa pagambal nga hindi ta na pwede namon madakop kay tungod ang time tapos nag-lapse na. So kung in kaso man dakpo namon ma-technical kami dira with regard sa kan. So ang aton na lang ginapaabot ang aton kaso nga na ang complaint nga na-file sa iya, ma-elevate sa court tas tang diin ma-abtan ta sa subpoena pag hindi sa mag-respond with regard sa subpoena, ulat na lang ta sang warrant of arrest that the time nga siguro madakop ta na. But with regard sa mga pamilya sang biktima, nagapaabot man sila at least makipag-ariglo ang nakalabo. So sa pag atubang sa iya ginhimo, so decided man sila siguro sa pag file sang complaint kag ari lang kami kagbuligan sila. Mga ka-aksyon, nabatian ang pahayag sang hepe sang Binalbagan PNP. Balita nagikan sa banwa sang Binalbagan. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Constipation ang problema. Tabalo kang constipation na mo siyang iloy-iloy sang tanan nga mga diseases. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya at tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basiwat nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod, ang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa atong sining pangalagad mga kaaksyon amon sa kanginan ang way tamalabutan pa buwasan tayo ni or maybe karon dugay-dugay no sa program ni Aksyon Walma Sugaton. Standby na sa This Is My Life sunod na sa dili lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyos ni Kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.